Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadudong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag sumubabatian naman kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ana General Manager kag anong ka mga Board of Directors sa Sineco, ginapanaugan sang 30-day suspension. Weekend market, ginpaundat anay samtang wala pa sang bagong nga ordinansa. Bangko Sentral ng Pilipinas na pagwas ang advisory nga dapat batunon ang kwarta nga nakaagipilo sa mga baligyaan kag bangko. Senior citizen nasapuan patay sa higad sang dalan sa Silay. Kag sa good vibes, tahong nagdagsa sa baybayon, gindagsa man sa mga pumuluyo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pwede mapilo o kung hindi. Ini ang pamakot sa mga netizens matapos may nag-post nga wala ginbaton ang iya 1,000 ka pesos nga kwarta bangod ini ang may piniluan. Sang weekend dingin viral ang post sang isa ka netizen matapos nga wala ginbato ng iyang kwarta sa isa ka mall kay hindi pwede mapilo ang bag-o nga 1,000 nga bill nga himo sa polymer. Nagresulta ini sa pagkadismaya sa mga netizen sa bag-o nga 1,000 peso bill nga kabudlay halungan. Kahapon nagpagwa sang statement ang SM Supermalls nga nagapaathag nga ang ginutod o kung nagisi bangod gamitan sang stapler lang ang wala nila ginabaton nga kwarta nga papel. Ang nakaagi pilo ang ilaya nga ginabaton. Kaina sang aga, nagpagwa man sang statement mismo ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga nagaabiso sa mga retailers kag mga bangko nga batunon ang polymer banknotes bisan pa may pilo ini. Pathag sang BSP, himo man sa papel kun polymer bisan may pilo pwede sa gihapon mabaton sa payment transactions. Nagpagwa sang advisory ang BSP kasunod sang nangin viral nga post nga wala ginbaton ang bag-o nga 1,000 ka pesos nga polymer nga may pinilaan. Sa number 9, weekend night market sa Bacolod City ginpauntat anay samtang wala pa sang panibag-o nga ordinansa. Hudyo 30 lang kutob ang pag-operate sa weekend night market sa Dalan Balestero sa Bacolod City. Gani sumugod sini nga weekend, wala anay dapat sa baligyaan sang ukay-ukay sa Dalan Balesteros. Sunod sa City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, ginpauntat anay ang night market samtang wala pa sang panibagong ordinansa, may kaangtanan sa pag-operate sini. Ang City Legal Office pinagi sa datukod nga Joint Market Task Force ang magapasiguro para sa pagpatuman sa clearing operation sa Dalan Balesteros. Sa pagsinapol sang task force upod kay Mayor Albi Benitez, na istoryahan man ang pagpasiguro nga mangin mataway ang syudad batok sa illegal structures. Sa number 8, 37 ang active COVID-19 cases ang Negros Occidental sa July 11 nga report sa Provincial Incident Management Team. Namutikan man ang matamat nga pagsaka sang active COVID-19 cases pero sunod sa probinsya, nagapabilin nga single digit ang nagaka-record nga new cases sa Negros Occidental. Sa datos, ang Silay City ang may na-record nga 8 ka active cases. 6 naman ang sa Talisay City, kag tig-4 ang Cadiz kag Himamaylan City. 3 ang na-record sa Bago, tig-2 sa Binalbagan kag Escalante City, kag tig-1 sa Isabela, Cabancalan, La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra, Pulupandan, San Carlos, kag Sipalay City. 16 naman na may 0 COVID-19 cases. Sa datos sa Department of Health, sa July 11 nga report, 87 ang na-record nga COVID-19 cases sa amo nga adlaw sa Western Visayas. Ang Iloilo Province ang naka-record sang 35 ka kaso nga ginasundan sang Iloilo City nga may 25 cases. Ang nabilin, tig-single digit ang new cases nga na-record. Sunod sa probinsya, nagapabilin nga manubo ang hospital utilization rate. Padayon ang pagduso sang kampanya para sa bakuna nga nagalakip sang booster shots. Sa number 7,
Masobra sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sa shabu na recover sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. 3 ka mga persona ang arestado matapos makuhaan sa masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sa iligal nga droga sa Purok Kapawa, Barangay Punta Taytay sa Domingo sang kaagahon. Ang mga gindakop ang mosanday Cyril Hipilago, Julius Londres kag Pearly May Panes nga lunsay ginakabig mga high-value individual. 20 tanan ka mga sachets ang nakuha sa ila kag ginaini ginabalubanta nagabalor sa 526,600 pesos. Domingo sa gabi naman, sa naka-recover ang Police Station 5 sa 510,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa buy-bust operation sa Phase 5 sa Barangay Granada sa Bacolod. Ang ginakop ang si Marian Gumban, 25 anyos, isa ka plastic kag 14 ka mga sachets ang suspected shabu ang nakuha sa iya. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga gindakop. Sa number 6, lalaking agin prendahan sang speaker box ang gintiro bangod lang sa wala pa niya ini mauli. Pilason sa pagpaniro ang 41 anyos nga si Roberto Agbay matapos inigintiro sang Domingo sa Barangay Rizal, Siyudad ng San Carlos. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima nga yara lang sa kilid dalan ang ginkatuan sang suspect nga si Giovanni Alora para kuhaw ng iya sini ginprenda nga speaker box. Nagsiling ang biktima nga wala pa ini sa iya kag yara pa sa iya hinablos, rason nga siya ang ginsumbag ni Alora. Nagbalos man si Agbay apang siya ang ginbunutan ka armas sang suspect kag gintiro. Padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima. Sa number 5, isa ka senior citizen na nasapuan nga patay sa higad sang dalan. Nasapuan kagabi nga patay ang 70 anyos nga lalaki sa Hacienda Abu-Abu, Barangay Bagtik sa Sinay City. Duguon ang huyas ang biktima sang masapuan sa kahilamunan. Sa inisyal nga report sa PNP sa kagabi, ginsiling nga posible ginapusan sa matiga nga bagay ang biktima kag bayara sang diferensya sa pamensaron ang biktima kag masami ini nga nagainom. Kaina, sa parayon nga pagpangusisa sa PNP, ilagin siling nga posible na tumba lang ang biktima pero ila pa hulaton ang resulta sa post-mortem examination sa bangkay sang biktima. Sa number 4, sa nagakaigo nga tion, iga-anunsyo sang Love Negros kag United Negros Alliance ang ilang nga iga-endorse para sa Philippine Counselors League. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros nga nagpahayag nga ang coalition hindi naluyag pa nga may mag-engkwentro hanay para sa amo nga posisyon. Ang ilang nga desisyon suno kay Lacson ang ginkasugtan sang grupo. Presidente karon sang PCL Negros Occidental, si Silay City Councilor Ryan Gamboa, nga damlag pa nagpahayag na nga siya magaupod sa kun anuman ang mangin desisyon sang partido. Ginkumpirmar man damlag pa ni Lacson nga interesado magpapili sila Carlota City Councilor Julius Martin Asistio para sa PCL Negros Occidental. Si Asistio ang anak ni Representative Juliet Marie Ferrer sang 4th District. Sino kay Gamboa, sa Agosto 22 natalana ang PCL elections. Samtang ginapaabot ang General Assembly sang Love Negros kag United Negros Alliance sining Hulyo. Pero suno kay Lacson, wala pa siya sang may nabaton nga imbitasyon bahin diri. Anyway, we will make that announcement in due time. In the spirit of the coalition, we don't want any encuentro, no. So it will be a decision supported by the coalition. Sa number 3, mga barangay ipagaymuon sa 15 ka mga cluster groups, hindi para hindi sila matamaan sa gasto para sa Mascara Street Dancing Competition. Masani mas dako pa ang ginagasto sa mga kabarangayan sa gakabato nila nga financial assistance halin sa syudad para sa Mascara Street Dancing Competition. Ganito ni Mayor Albi Benitez nga i-cluster ang mga barangay sa 15 ka mga grupo nga magapasakop sa kompetisyon. Nagapasalig naman ang alkalde sang nagakaigo nga financial assistance para sa ila. Naghinyo naman siya sa suporta sa iyang mga abyan sa corporate world para sa dugang nga mga sponsors. Handom sa Benitez administration nga mangin event of the year o kung sang dekada ang natalan ang Mascara celebration sa Bacolod City. Sa number 2,
Sa Agosto 22 na magabukas ang klase para sa school year 2022-2023. Inibase sa mando nga ginpagwa ni Secretary Sara Duterte sini nga adlaw. Sa amuman nga mando, nakasaad nga sa Nobyembre magasugod na ang full face-to-face classes. Paathag ni Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental, humalin Agosto 22 o kung sa pagbukas ng klase, tubtub sa Oktubre 31 ang magaserbe nga transition period padulong sa full implementation sang face-to-face classes nga magasugod naman Nobyembre 2. Sa mga order, ang mga public ag private schools sa basic education sara makapatuman sang distance kag blended learning tubtub lamang sa October 31. Sa mga order nakasaad man nga wala sang eskwelahan nga magapatuman sang puro nga distance learning o kun blended learning. Ini magluwas na lamang sa mga nagapatuman sang alternative delivery modes. Ehemplo sini ang homeschooling, night kag open high schools. Ang department order ang ipatuman anuman ang mangin alert level status nga ipatuman sang IATF sa mga lugar kundi inapahamtang ang mga eskwelahan. Sa kabilugan, 203 ang school days kag magatapos ini July 7, 2023. Samtang nagsapol na si Gobernador Eugenio Jose Lacson sa DepEd Negros Occidental kag Provincial Health Office bahin diri. Damlagpagin siling na ni Lacson nga nagapabilin nga manubo ang kadamuon sa mga kabataan nga nabakunahan. It's very clear that they're pushing for booster shots already, no? Before we can even have this face-to-face, no? So, this is something that I will discuss with DepEd and also with Dr. Tumimbang. What else can we do to improve our vaccination performance? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Anay General Manager kag anong ka mga Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative ginapanaugan sang 30-day suspension. Inimik ang tanan sa reklamo sa ila sining extension sa kontrata sa KEPCO SPC Power Corporation. May report si Nico Delfin. Ginakabig nga kadalagan sang Power Watch Negros para sa mga konsumidor ang 30-day suspension order sang National Electrification Administration batok sa Anay General Manager kag anong pa ka mga Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative o Seneco. Ang Consumer Watch Group ang nagpasaka sang kaso nga grave misconduct, gross neglect dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interest of the EC kag MCO, ini may kaangtanan sa 20 megawatt contract extension sang KEPCO SPC Power Corporation nga nagtakop sang Mayo 2022. Gin-violate nila ang rules ng ARC kag iban pagid ng mga guidelines sang niya. Bali ang ang ilat nga pag-extend sang 20 megawatt was illegal in other words. Ang problema galing kay pag-extend nila sang 20 megawatts amounting to 5.42 per kilowatt hour. Ang in-implement nila, time of use rate, which is lower than the contracted price with Kikosalcon. Kamutan tala, bit 3. Di kundi, ginsukot sila sang differential billing. Sa desisyon sang NEA Administrative Committee, Sanday Board of Director Jojit Yap, Robert Havillana, Father Ernie Larida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panique kag Eugene Velasco, amuman si Anay Acting General Manager Attorney Danny Pontevilla ang guilty of simple neglect of duty kag ginpinahan sang 30-day suspension. Wala pa mabaton sa mga Board of Directors ang kopya sang desisyon sang NEA. Buwas na talana magahatag sang ila opisyal nga pahayag sang dayap kag ang katapo sang Seneco Board. Ginpasalig naman sang tagdumalaan sang Seneco nga hindi maapektuhan ang ila pagserbisyo sa mga consumers. So wala pa kabaton ang office no sang official nga communication from the NEA with the latest decision. And with this, gina-reiterate namon nga we would like to ensure aton member consumer owner nga hindi apektado ang aton services sa ila. Ang Seneco Project Supervisor kag Department Manager sang Human Resources among ginmanduan nga magpatuman sang desisyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, hindi man weekend,
Tapos naman ang kapistahan ni San Juan. Pero ang baybayon sang San Enrique gindagsa sang mga tawo. Kay nagdagsa man ang mga tahong. May-report si Romeo Subaldo. Pasulod pa lang sa baybay sa barangay poblasyon sa San Enrique, pilahay na ang mga salakyan kag motorsiklo. Sa higad mismo sa baybay, daw naga-excursion lang ang mga tao. Tanan, masako sa pagpanguha sang tahong. Ang ining pamilya, gikan pa sa Carlota City. Las 8 pa lang sang aga, ari na sila para manguha man sang tahong. Las 10 sang aga, may duha na sila kasako sang mga tahong. Lakarutak mo yan. Nagkat para sa tahong. Para may experience mo na mo na yung blessing ni Baisel. Ano? Blessing niya. Gani? Ginapilian mo lang, ma'am. Oo, ginapilian lang. Okay. Anong oras pa ka mo din? Ato yung ginapa ka mo din? Kamu din na nagako to? Oo eh. Si Lancer or Daniel naman, taga Castellana pa. Nagabulante siya sang uling sa San Enrique. Kag andes magpauli, nanguha man sang tahong para ipanagtag sa ilang lugar. Na plante kami dati na dapangawa kami di pangatag namin to sa amon nga ano. Pangatag sa? Sa amon to lugar kay panagtagbo to karon. Bata tigulang masako sa pagpanguha sang tahong. Kahapon kuno nagsugod sa pagdagsa sa higad sang baybay ang mga tahong matapos ang maulanon nga weekend. Madasig nagrapta sa social media ang among insidente, gani ang mga gikan sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad nagpadulong man diri. Ang ini nga grupo, 2 ka oras kag tunga ang ginbiyahe para makapanguha man sang tahong. Sa ila pagpauli, kinahanglan pa nila nga ikarga sa karo ang sinako nga mga tahong pasaka sa Nagasi sa Carlota City. Kinakaro kami nga daan, Garbaw, kay wala. Karo pa niyo masaka. Nakaro. Ibit pa sa karo? Karoon, panikaro namon, pasaka samon. Karoon namon. Pasaka, pero hindi pa di maglain? Sa Kalawigon sa biyahe, hindi pa man? Hindi man ah. Pila ka oras sa biyahe, hindi din pa pabalik ka man sa inyo? Dua ka tunga? Grabe, yung mga budlay ba? Dala malagaw. Okay. Sunod sa kay Joel Pedrosa, consultant sa Fisheries Division sa Municipal Agriculture Office ng Banwa, masami nagadagsa ang tahong matapos ang malain nga tiyempo. Ginaukay inis ang balod kag ginadala sa igad sang baybay. Tungod na sa balod sir nga halin sa habagat, tungod sa kaladkan sing balod nga dalako. Oo. Dili na siya ang tahong niya sa babaw na siya nagatubo na siya sing lunang mo. Oo. Wala na siya nagalubong. Okay. Dili in kaso nga magplagko ang balod, mahukaban siya, dalon gi siya patakas. Ginadala siya patakas. Amon. Mas magdagsa siya. Oo, gadagsa siya. Mangud nga kada tapos ang bagyo ukon makusog nga ulan, nagadagsa ang tahong. Ilan na ini nga ginakabig nga blessing gikan sa ibabaw pagkatapos ang unos. Papaktuloy panawagan sa LGU kung sino pagkikinalan sa tahong kung gusto nila magkuha sila kay kung hindi makuha ba mabaho lang na madunot. Oo. Dapat no ng isa lang kaadlaw ta ang Kalawigon sa dasig siya Maglain. Oo. Kamainitan. To blessing man siya no. Pero kung ginako ba nagkuha pinaka-tracks naging kuha sa LGU kay panagtag na sa mga pumuluyo. At least may libre sila ng sudan. End of the day. Kakapit mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatako sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.